Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 sang aga. Kagaron, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may kagabilog gabahin sa Western Visayas. Karon adlaw Domingo na naman kita, ika-duha nga Domingo sang bulan sang Disyembre. No, mga ara na lang kita pilan lang kadlaw antes ang Pasko. We have 13 days until Christmas. 13 lang kadlaw, Pasko na kita, no? Ang ato sining pagpangalagad gyapon karon nga Domingo ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Maraming kita sa aton diri nga pagpangalagad kag of course kada Domingo aton nga gina-sulit-sulit kag gina-remind ang aton nga mga kaaksyon sang aton nga mga health protocol of course, no? Kag dumdumon naton mga kaaksyon, may ara kita nga ining Omicron variant bala, no? Amo nang isa sa matupiko naton karon, no? Ining ginatawag naton nga Omicron variant nga nagaduging na, nagadamo sa iban nga pungsod. And we are trying our best nga ang ining Omicron variant hindi makasulod diri sa pungsod Pilipinas, no? Kag karon nga aga gyapon we will have our health advocate, no, nga bisita si Dr. Melvin Ibanez para talakayon naton ining mga Omicron variant. Ining may ara pa ning ginatawag si Dr. Ibanez nga ma-back to zero kita sini sang aton nga as far as COVID cases is concerned, no? So sa aton linya subong kaupod naton si Dr. Melvin Ibanez. Dr. Mang agaliwat kag welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Good morning, partner. Boy, good morning. May aga sa aton nga mga tagpalamati diri sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, part na sa Iloilo kag Oriental. Sini nga aga, absent ko sa 3 ka semana. Kaya daw ka nagpawayway tanay, partner, sa COVID. Gani man. So, pangabay ko si Dr. Eliano, anay magbulusakon. So, today, December 12, 2021, matagla ko brief update lang Nagnubo na gid man ang kaso naton sa siyudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Actually, ang sa probinsya sa Negros Occidental, 1,045 active cases na lang. Sa Bacolod City, 308 active cases. Grabe ni nga pagnubo, no? Sa Iloilo, 86 na lang gani sila. Pero ang death naton sa probinsya was around 1,137, 776 sa Bacolod City, and Iloilo City, 608. Ang nami pagigkay sa national average,
Ang kahapon ang active cases sa bilog nga Pilipinas, kuan lang 204. Ang average weekly nila 332. So patao gata actually pwede na gani ma-declare sa gobyerno ang MGCQ. Galing tiginabutan nila kita sa GCQ level 2 kay hindi man siya gusto mag hatag pronouncement as nga premature bala. Nalig ginatanaw sa mga aton nga mga scientific experts, medical experts nga nali sa January may surge kita. You know naman na kung mag salamuha na kita, attend na kita parties kag mga reunion, mga kasal, mga bunyag, kag magkadto na ta sa mga malls nga kadamuon sa tao, wala social distancing, nali. And we hope and pray to God nga hindi lang madayon. You know, ang ini nadamo naman kamo nabatian about Omicron variant. Gina-emphasize ko lang ni kaya naghatag lang ko sa additional information sa aton nga mga tagpalamati. Ining saliwat ang Omicron variant halin siya sa mutations ng beta kag gamma variant. Ang beta variant sa sugod pa lang sa pandemic, amo ni siya ang naglaton sa UK halin sa South Africa. Ang gamma amo ning P1 na amo ni sa South America sa Manaus City sa Brazil. Galing nag-mutate. As you have known, according sa early studies, kapag nakibot ang mga aton mga health institutions, government agencies around the world, nga nag-surge sa Europe, nga nag-surge sa Amerika, nga nag-surge sa ibang parte sa Asia, kag sa Africa, kadamo gitugog sugod. Sa Kwandok na, Mumandok, sa London, sa UK. Nakibot sila because ining mga countries ni may kuan na ni naka-achieve na sila sa ilang herd immunity. Iban nga ni 80%, 89%. Sa Israel, almost 100%. Ang iban 70%. Taas pa ni siya ang aton karon ay hambal ko maning aton vaccination campaign. So anyway, back to that, natingala sila nga may surge. Ano natabo? Nga na-achieve na ng herd immunity, fully vaccinated ang population. Sa next topic na balon na karon back to zero. Okay. Anyway, may may mga researches na ginhimo sila kag natukiban aning Omicron variant nga B11-529. Lain ni siya nga sequencing sa genome sequencing, lain ang mutations. Ining Omicron variant, 30 times nakita nila na ang 30 times ang mutation siya as compared to Delta. Which is Delta is the most dominant now, but this one is emerging to become a health disaster. Ang muna nga nakita nila ang severe consequences that will lead towards, again, masugod ta na there going to be a health care crisis and collapse of economies. So, kitanaw nila. And according to the early studies, ang Omicron variant rapidly transmitted than Delta. Dasig maglaton. Dasig. Mas dasig siya sa Delta. Sa ilang graph nakita niya dato nga as early as 1 month lang, grabe ang pagsakas ng kaso. As compared sa Delta nga matamat. So wala ka pangaman ang mga health natin sa agencies ng the world. WHO wala ka pangaman. CDC sa Amerika wala ka pangaman. Then they sumuto dahil nga sila sa lockdown, kagin-ban nila ang mga flights sa South African countries. Mga ibang nasyon nag-complete lockdown man. Kulbahan sila mo kay ang ilang population, total relaxation restriction mo. Wala na ganyan face masks iban wala nag-social distancing, open ang klase. So they were really alarmed. So amuning natabo
at the onset of this crisis, pag-surge, about a month ago. And later on, nakita nila nga nali threat gini sa aton healthcare system, kaya nata isang ila tong hypothesis nga ang Omicron variant nali hindi ini ako na siya vaccine resistant. Vaccine resistance in the sense Hindi ka bato ang mga available natin na bakuna sa buong. Na ginadiscoveryan subong, hindi epektibo ni sa Omicron variant. Dito pa rin sila naglain pagid na nagpanic. Actually, there was a panic around the world. Nagpanic. So, but in the recent study, after a few weeks na isudyoan ng Omicron variant, ginisudyoan nila ang viral replication niya, ang viral proliferation, naglapta, spread, kag ang isip vaccine resistant. Then nakita nila sa ila study, sa CDC, especially CDC, nga ang Omicron variant, it is rapidly transmitted, 30 times mutated than the Delta variant, but ang Omicron is vaccine, could be controlled by vaccine. Okay. So, It has pwede siya. Oo. vaccine resistant whatsoever. And Pfizer at the same time, nagpagawa sa ilang pronouncement, reports nga sa ilang study, trial, nga ang ilang Pfizer vaccine effective against Omicron variant. Kag ang nakita pag Dok, I don't know, no? I-confirm ko lang sa imo, Dok. Ang Omicron variant is not that fatal compared sa ining Delta variant. Ito ko damo yung mga patay nga na-report sa isang Delta. Yeah. Amo na karon ni sunod ta. Amo na ang pagsasugod pa lang alarm sila nga pinsa nila another form of mutated Delta variant. Pero and their trial and their studies, their research, they found out na ang mutations sang Omicron variant halin sa alpha kag gamma. Galing kay dasig lang siya. Okay, so ang latest pronouncement subong naging reports sang CDC amo ni. But ongoing mahatag sila in the next 4 weeks ang ilang final report. So ang latest na findings nila amo ni. Ang Omicron variant is rapidly transmitted compared to Delta, but it is less virulent compared to Delta. Low ang virulensya. Meaning, ang napiran mo subong ang ginpagawa nila nga report subong, nga ang Omicron variant, milder ang symptoms. Like, ang unigit primarily ang body malaise or body aches and pains. Second is runny nose, cough, and fever. Wala siya LBM, wala siya respiratory distress or difficulty breathing. Wala pang niya naganubo ang imo oxygenation. So meaning less likely to lead to hospitalization and death. Okay? Okay. Oh. So amo ng initial findings, but that will be validated. May report man gani, Dok, nga ang mga natapikan sa Omicron variant, daw wala na gani ina hospital mo? Amo na, because mild. Inaobserbahan na lang nila. Amo na subong ang findings nila, subong double-blind study ni. Compared to ibang sa trials, double-blind man meaning magambal ka double-blind study, way kakabalo kon ano ang compared to placebo o Omicron variant ang 50%, population 50% ginkuha nila sa Omicron variant. Ang wala sa kabalukon outcome kag ang mga parameters. So nagwa lang dahil sa study nila amo na subong. So ang amo naman ang naka-concern nga it might lead to overload of health standards. Ang problema naman natin ang consistent lang health stratification ang tawag na dapat ani ongoing ang sige-sige ni nga study. Kaya kung untatan mo ni kung ang virus nag-mutate, dapat nag-evolve man kita ang researches nato sa science. Kamo? Okay. Oo. Partner? Oo. Hindi mo siya pwede mauntat. Kaya kung untatan mo, ang Omicron variant will
probably overtake you. Kamo? So, amo ni ang aton nga hambal bla nga next topic ta is atong bal ko ba mo back to zero. Okay. And how important is vaccines. Kaya subong sini Doc, Doc ang sa Pilipinas, ara kita sa ginatawag nato na nagyanta na ang third wave, Doc, no? Third wave pa lang kita, no? Third wave, manog fourth wave na tako. Hasta pila gina ka wave, Doc, aw? Ang yung Europe is sixth wave na. Grabe, So aton niya America third may wave pa lang. fifth wave na. Ang UK, I think sixth wave naman eh. Ang Asia is mga countries nag-fourth wave na. Italia, wala pa. Actually, yung Manila ko nung nag-fourth wave na pero I don't think so. Hasta lang ta sa second or third, ibang areas natin eh. Pero ang ginambal ko sa imo, atong surges ba sa Europe o sa Amerika, around the world. Ang only explanation, ako malaniya nga common sense, ako niya nga opinion, nga remember, Arya, inambal ko na sa ibang nga platform, kung naka-fully vaccinated ka, ang imo na antibody response up to 6 months. Kamo boy? Ineng sa ang inambal nato ni mga tag duwa ka doses nga vaccine. Duwa ka doses. It ba ilang first dose? Fully vaccinated. Hindi kay may ara nga ang yasang Johnson and Johnson siya lang ka dose. Kaya kay 3 months na siya? 3 months na siya. Okay. They found out na 3 months na gali. Kag ang speaking about vaccination, isingit ko lang, 54 million na ang first dose fully vaccinated sa Pilipinas. 54 million. Which about, as of yesterday, 49.90% tata. Ang second dose is around 39.5 million or 35.90%. Ang total na nga na-roll out nila kung ni-deliver ng vaccines is almost 94 million as of yesterday. That's around mo, sobra na 80%, abe. So, hindi mo man nagsakol kay may first dose, second dose. Galing kay first dose Kung lang iba. mag-determine ka sa herd immunity mo, dili ka sa fully vaccinated. Okay. Okay? Ang first dose kili ang matumbal ko mo 54 million, 49.9. Ang second dose kili, 13.5, 35.90% pa lang ta. Okay. Sa second dose. Okay? So around mga kwan pa lang kita, pa lang kita sa mga 30. Alam pa lang sa 40%. Layo pa. Okay. Okay? And remember, sa SWS survey, kapon, 18% sa population sa bilog ng Pilipinas are still hesitant to get vaccinated. Okay. 18%. And then, may 90% kita na still undecided. Pila, Doc? Pila ka percent? 19% ang undecided. 18% ang hesitant to be vaccinated. 19% ang undecided. By ino na ang 18%, kaya kung hindi mo gina sila ma-convince, Ma-reach na magyapon ang herd immunity. Nali pala may ma-convince na ang 3% o 5%. But by ilan ng 18%, dili ka tutok sa 19% mo. Correct. Kung na dapat ikampanya na ito sa aton nga gobyerno, nga diri lang tutuking 19% mo. Eh, kung makuha mo ng 19%, I'm sure by early January or February, by month of February, makuha mo ng 70% herd immunity mo. Dahil lang na ng 18%. Okay? Hindi tutukan na ang undecided na 19%. So, back to that, back to zero, pala nga akong ginambal. Okay. Kung fully vaccinated ka, mati ka mo tanan, ang imong nga antibodies response is only up to 6 months. 6 months. Amo na, 6 months. Dito talo nga, parang kayo mo na ang ako nga 8 months pa, but dito sa 6 months. So, meaning, after 6 months, ang imo immune system back to zero. Why na tong efficacy sang vaccine mo? Zero antibody ka na. Because ang vaccine mo wala na effect. Zero antibody. But pero ang immune system aralan na ang immune system mo nakagin siya reactivate mo. Oo. Nagpahuway lang guro Nagpahuway lang siya, tulog lang siya. Oo. Dapat pukawon mo naman na siya sa booster.
Amo na purpose sa booster. Amo? Amo na gani ang booster ni 2 years ni para pukaon tuliwatang imo to nga. Pagkakaon mo ulit yung system para mag-activate naman siya, mag-produce siya sang antibodies. So, ang memory T cells mo, hapos na lang dasig na kikagi sa response mo. So, ang imong memory T cells, once activated, dasig na siya mag-produce antibodies dayon. Okay. Okay? Now, ang back to zero principle, amo ni. Since ang Europe, kalabanan sa tao to fully vaccinated. America, UK, Europe, etc. Fully vaccinated. Okay. Ang iban, wala, hinay ang rollout sang booster. Okay? So, kung ang iban na majority sa population mo, nag-back to zero, wala antibodies, sinudlan ka subong sang Omicron variant. Kay pag may existing ka na nga daan nga Delta variant, ka naga libot-libot na. Kung di massage ka, di ba, partner? Okay. Okay. Okay, majority of your population probably, kung na-achieve mong 80% herd immunity, naka-fully vaccinated, ang 40% sila, nag-back to zero. Kaya wala mo man fully boosterize. So, kundi nag-surge, naglapta na naman. Kung may nabilin ka nga 20% pa nga unvaccinated, So, ako pag nagdugang pagid. So, Dok, amo ni sa Doko, kung do'y pagsugod mo gid pag first dose mo o after abi sa second dose mo, butang tabi, let's say you have 70% nga antibody. Oo. Tungod sa vaccine, 70%. Sa galakat ang binulan, Dok, ganubo na sa ganubo? Ganubo na siya. So, pwede nga after 3 months, do mga 40 na lang dakon. Johnson after 3 months, wala na bang Oo. vaccine? Pero all others, Antibodies, sining wala tagpuan na niya, sila. pwede na yung after 3 months, daw 40% na lang. Tapos matamat na Matamat na sa hasta magbalik sa zero. zero. Back to zero ka. So, amo nang ginakulbaan ta sa Pilipinas because of delay in giving booster dose. Kaya wala pa man tagani ka herd immunity. Okay. Ang second dose sa gani, fully vaccinated, 39.9, mga 40% pa lang. Nagapakadto pa lang tayo sa towards herd immunity. Ang Amerika, tayo kag Europe, kag UK, nakapabalik na sila, nag-surge sila. How much more kita nga wala pa? That's why at the same time, ang rollout amo ni, dapat lagson mo ang booster dose. Hindi po pababayaan nga kung mo nag-second dose sa population mo. Diri ka lang tutok sa first dose sa second dose. Yes, pwede na. Pero because of the shortage in vaccines, availability sa vaccines, ang kalabanan, ginauna anay nila atong wala pagin mabakunahan. Right? So, subong at the same time, nag-booster sila. Pero tanawa bala kung may man sila report pa subong kung pila pang ilang na booster. Gani, oo. Ha? Although ka May booster gani, shots na sa 20%, ining National Vaccination Days naton, wala may mga booster shots sa ginatag da, pero way pa ta record kung ano kadamo. Why? Imagine, sa 40% na fully vaccinated, I'm sure ang iban sila nag-back to zero na. Kaya nag-lapse na mo. Ang iban gani, wala pa gani ka booster 6 months na. 8 months na. Sa mo nang ang Balcosimo, may tendency to surge. And mabalik kita sa masugod kita sa fourth wave. Amo nang akon nga. Amo nang explanation nga simple nga explanation nga mangpan sa atong So pumuluyo. importante gid nga as early as possible maka-roll out na sang booster shots. Ha? Importante nga as early as possible maka-roll out na sang booster shots. Yeah. That's why ang nakita damo gid yung mga mga unbelievers bala sa vaccines. Why gid kini mga na hindi ko bala mabalaan kung hindi ko bala makuanan nga nagagisagi pa na sila spread sa mga fake news about hindi magpa-vaccine. Kaya may vaccine ko no may microchip na kuno na makontrol ta kuno sa uli. Oo. May mo ka kuno zombie. Mga grabe na gid bala nang and then ang mga vaccine kuno damo minapatay. Which is not, hindi naman documented bla. Hindi na sa social media na gani, may mga group of doctors gani nga nag-promote sa ivermectin. Yet nag-promote mo sila nga hindi na ang dapat hindi na kailangan magpa-vaccine ka kung mag-ivermectin ka. So that's nonsense. So actually I was silent for a while. But since 3 days ago nag-intra na ko to sa ilang
nga blood sa site nila. Kag nagkambal ako. Nga siling ko, nagpangkanigig ko sila. Kaysa una, gina-convince ko nilang mag-upod, hindi ko. Kaya ang ini mga ginatagaan na ivermectin nga nagakagrabe, ang iban ginapamanagement nila sa among hospital. So siling ko, time will come na kung unvaccinated ka gani, padalaan ta kabla sa akong bilang aging response sila nga letter. Kung unvaccinated ka, kami nga mga doktor nga mga hospitalists, hindi na kami mag-manage sa imong hospital. Hindi ka na pag-i-manage, Doc? Kung unvaccinated ka? No, may nag-obot ganit din nga doktora sa Florida, naturopathic medicine. Okay, itong nakita mo ito, hindi ko lang pag-mention nga niya. Nag-open sila di kay clinic, satellite clinic about home care. Ang gina-promote nila, i-manage nila sa balay mo, kung masakit ka, ivermectin. Kag may arap sila protocol, guidelines, amo man. But, iyat-iyat, kung siya nga, hindi siya believe sa vaccine. Ang ila ko nung gina-manage, unvaccinated. Okay. Ang vaccinated, hindi na lang sila pabayaan lang nila. You know, you are putting, a thin line between death and survival. Diba? Ginabutahan mo thin line between death and survival. So siling ko sila, mo ito ginagalaan ko sa response ko sila, which I hope I can convince some of them. Stop it, hindi na lang. Stop it. Ang inyo na yan, you have the right to try. Kaya may nagsabatik ko lately, ang CDP, ang sa Philippine Inquirer, ang isa to ka grupo, naggambal gidya, nga against sila sa mandatory pronouncement sa government nga magpa-vaccinate at tanang na tao. Ako, Doc, okay lang ko na sa uway ko po nakita Kaya problema. kung kay human rights violation, okay lang ko sina. Pero magsiling kaya nakita ko to, Doc, ang kondok mo, ang ilang nagpagwa sila paid ads sa newspaper. Ang isa sa ilang nga ginahambal dito, nga wais lagapati sa vaccine kay ara pala kuno sa experimental stage na yung bakuna hambal nila. Ano experimental stage nga araw na gani roll out mo na gani naglubo ang kaso tos Pilipinas eh. Gani tiyan mo na ila na mababulutang di bladok nga. Oo. Di ko din nagsabat kay ko to. Sinabat ko padalan ta ka sa sabat ko. Ara ko. Ano padala mo? Oo. Kung yan ba sila? Oo. Damo to padalaan ko. Kag franka to ya. As based on our experience managing patients sa hospital, nga 93.26% nga unvaccinated, patay. Ha? Oo. Ang chance to survive kung vaccinated ka, dako, mild lang gani. Pwede ka mamanage sa balay. Ang balay tipan, wala kami ka-manage severe cases, ha? Only mild cases. Mild cases lang. Both COVID and non-COVID. Sa balay lang. But kung mag-moderate to severe ka, dalawang kaginamo sa ospital. Doc, pero si Doc, no? Kaya itong nagbutang sa paid ads sa newspaper, mga doctors man to, CDC, mga doctors man na sila, Doc? Itanawa ba lang mga specialty nila? On the contrary, gambal sila, hindi lang kami magpatiya sa PISMED, Philippine Society of Microbiology and Infectious Disease. Hindi lang kami magkapatiya sa PCP, Philippine College of Physicians. Hindi kami magpatiya sa Philippine Society of Endocrinologists and Metabolic Diabetes. Hindi kami magpati sa Philippine College of Cardiology. Hindi kami magpati sa PMA. Amo niya. Hindi kayo magsulod sa specialty sa mga grupo sa doktor. Kaya kung tanaw na to niya, mga doctors na nag-upod. Kung tanaw na, tundok yung ining ginahambal nila ni mga mga specialista ni mo nga ang ginatunan. Oo. Based on my experience yan, ha? Ang ibang tunga ng bala mo, gaupod sila sa mga grupo da ivermectin kag no vaccination. Kalabanan, hindi na internist. Hindi bala ko ang ilang mga linya na mga surgeon, mga opta, mga laing mga specialty bala. Hindi yan internal medicine. So ang dapat nga mag-consider ang ato niya nga kwan, this is an internal medicine case. Family medicine pwede, geriatric okay pa. Pero kalabanan, ibang to retired lang sa Manila itong mga surgeon nga naga-pronounce. So retired na itong mga surgeon.
na nagabaligya sa ivermectin. Actually, negosyo na. Okay. Negosyo, padalaan ta ka sang, wala pa naman padala sa imo, may maging padala. Yun yung tanan sila yung padala ko naman to. May nagpadala sa ako, isa ka doktor man, about latest con sa ivermectin study. Klaro, gid. Nga, nakita nila sa Australia, initially, gin trial nila ang ivermectin. Kaya pinsa nila makabuligid. Right? On the halfway sang trial, ginuntat, nga, initial results ng ivermectin study, effective siya to control viral replication sa COVID. Viral replication. Sa COVID la? Okay. Okay? Nami, samay sa sapat yung trial nila. But, sang ulihi, kita nila nga sa human gali para effective ang ivermectin, mega dose ka. Nanograms, mega. Duro 18 ka tablitas o baya 30 ka tablitas inom mo isa kapag Inom? adlaw. Isa kapag inom? O pag inom. Sa Amerika may ato tao nag 18 tablets ang ivermectin ginto Maria nag hospital, nag-seizure. Ang sadya lang grabe pa sa Amerika kay kundi ang ivermectin ni para ni sa sapat para sa sapat. Sa mga baka kag mga kabayo, mga kundi anong masapat da. No? Purga. Purga, oo. Tungod sa at the height of COVID cases sa Amerika, iban tong mga ranchers ba? Kundi may ivermectin matugli nga vial, nga liquid. Liquid ba? Liquid. Gininom nila. Ay, sus. Nga para sa sapat, kita pariyom lang na kuno. Di kundi inapatay gidya. Kita mo lang. Ang epekto ng overdose of ivermectin is number one, watch out sa mga ivermectin users, nausea and vomiting. Okay? Nausea and vomiting, difficulty breathing. Tapos seizure, hallucination. Grabe. Amo na. Do drugs until like? death. And ang complications ini without knowing it for taking it for mega doses only ang liver injury kag brain injury. Doc? Amo na seizure. Doktor? Ha? Doc? Okay. Balikan ta ka kay Doc interesante ni sa aton istoryahan. We will get back to you, Doc. Okay, sige. Tawagan ta kaliwat balik Sige, kay mahatag okay. lang sa akon mo obligasyon dire kay importante gid. sige. So balikan ta ka, Doc, tawagan ta ka balik. Tawgi ko liwat. Sige, Doc. Salamat. Standby mga ka-aksyon. Balikan natin si Dr. Ibanez sa pagkatapos lamang sining importante ng mga pahibalo. Ate, sige, sa atong dira nga mga monitorya sa Facebook, maayong aga sa inyo. Kag dira kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning dira sa Minnesota. Kag kay Miss Jinky Dialagdon, how we wish nga ari mo kung tani, di ba? Kay sa December 17 niyo may ara kita nga get together sa mga taga mga Energy Fans Club, no? How we wish ari makamutani ba, no? Natani maka-join na kamo sa ato, no? Sige lang time will come, no? Sa kay Shirley Tad Idra, good morning man. Kay Ana Sinoro, kag kay Ray Baryoga, Gary Lake Liza, maayong aga. Sa kay ihada ko na, Tess Rivera Murayama sa Japan, good morning man. Martin Aliling, sa kay Miss Jinky Dialagdon, of course, nagpadala sang 50 stars, salamat gid. Natamyaw niya lang, Beboy Villasor, sa Star Mayo, Dr. Matt Mayo, kay Noel Omar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael June Season, Lily King, Raymar Swatu Imperial, kag tanan nga pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Kay M. Saboso, good morning man dira sa imo, no? Kay Albert Sile Tinada, ay kahapon pa ni pamangkot ni Albert sa akon kung kilala ko si Senon Pansito, the third. Kilala ko ni sa amigo Albert, no? Muna sa unang spokesman sa 3rd Infantry Division, no? Galing hindi kami gid personal nga kilala ni Sir Pansito, no? Anyway, mga ka-aksyon, sa atong pagbalik karon, padayunon naton ini ang aton discussion with Dr. Ibanez sa sining daw ka issue ni mo kita ko ni sa newspaper, no? Sang mga
doktor man, grupo sa mga doktor nga against iya sa bakuna, no? Sige, balikan nato nila pagkatapos ang mga importante naton diri nga mga pahibalo, ha. Stand by. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidlo, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter.
Kag nga siya, magsinika nga Jack Bala ang tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon magkalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Dari nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon with Dr. Melvin Ibanez. Good morning, anay kay Rodessa Liberato Navales, nga naga-monitor mas mo, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, man. Kagbalikan natin si Dr. Melvin Ibanez, Doc. But thank you. Salamat, Kit. So we were discussing kayo na. Apatag ka naman po umayo, no, ang mga consequences bala. So, ang hambal ko lang sa aton mga pumuluyo tagpalamati nga inyo na right to choose kung magamit ka mo sa ivermectin or mag-hindi ka mo papavaccine. But one thing, i-analyze nyo ang risk bala. Usually you have to weigh the risk over benefit or benefit over the risk. Amo na bala? Okay. Sa kakadambaan gidya, basta nga ni sa ligi lang bala kami ng mga clinicians, ang tawag ko clinicians, mga doctors gidya bala nga manage sa mga cases bala nga both COVID and non-COVID cases nga sa hospital in a setting. Sa ligla ka mo sa pronouncement sa mga doctors. We're not really expert sa COVID kay lain malaya. But we entertain also research. Nag-research man kami kag nagabasa man kita mo. Ang iba ng mga doctors nga believe on hindi magpa-vaccine, na mga non-vaxxers kag ivermectin ilan niya. Okay. Ilan niya una. Ilan niya there's no monopoly of knowledge mo. Di ba? Wala ni basulay, wala kaya hindi na pag-i-debate. Wala basulay. Kung friends kita, will remain friends. But then, ang atong views lain-lain eh. But one thing lastly, ang mambal ko partnera. Do you believe in God? Mamangkot ko lang sa mga katawan. Sa atong tagpalapit. Do you believe in God? For those mga unbelievers, hindi ka na mapapilit, no? But ang may nagambal siya, may nabasaan ko isa nga biblical mo kag may nga sa mga prayer meetings mo nag-attend man ko mo. So ining pagtuhaw bala sa Omicron variant, ang balila sang may religious kwanto mga platform might be a sign from God. Na kakwan ka saying that after the storm, disease comes down. Kapapati kasi na, diba, after a storm, ang dagat puno makalma, makanay-kanay. Di ba? Kaya kung during the storm, kung yung dagat, grabe, maalon. Oo, balod. Balod, tanan. After the storm, ang dagat, kalma mong taway, silent. Di ba? Okay. So, muni, ang storm ginahambalan nila
amuni ang pag-start sang corona COVID-19, SARS-CoV-2. Pag-start sang pandemic, storm. Bali, storm nga grabe. May nag-peak ang storm. After the peaking sang imo Delta variant, sang storm, mamunan ko ang pinaka-peak sang storm ng Delta variant, nag-abot ang Omicron variant. Ang mga initially, ang mga scientists and medical experts all over the world said that this might be the worst of the mutated Delta variant. Pero tungod sini sa mga latest reports kag mga findings, nagali ang Omicron variant is lesser. Rapidly transmitted siya, but ang iyang nga symptoms less, mild, and does not lead to death. Okay. Hindi ba? So, ini ko no, between the pandemic, there always a course transition towards endemic. Ano ning pandemic? Ang pandemic is global. Magambal ka na gani pandemic, bilog na kalibutan apektado. Pero magambal ka gani endemicity or endemic, certain regions lang. Makita mo lang. Kuha mo? Okay. Kaya like ang mga Ebola, itong virus na trace up sa Africa, subong endemic na certain areas. So, after the storm, the seas comes down. So, after sinikuno sang Delta variant, nga muning peak, God intervened. Correct. So, ginpasulodyan na ni ang Omicron variant. Actually, ang bal nila, Omicron variant was introduced to control the massive virulence of the Delta variant. Okay. Nga in between sa pandemic kag endemicity, ang Omicron ara na sa tunga. Nga nag-intervene niya. Gina-control niya na ang Delta variant. Okay. Na in the end, Delta So, will ang be... guwa kali doktor nga ining Omicron variant daw ginihimo pa niya nga mumaaway sa Delta variant. Nga daw sign. I don't know maaway o ba sign nga ang magana after the storm, the seas comes down. So, Delta variant the peak, grabe. And then ang Omicron variant will be introduced in our system. And then amuna ni siya ang ma-take over sang virulence sang Delta variant. So, Omicron pag Delta will take variant over. daw ginlabugay kita. Daw ginlabugay. Amuman purpose mutation sulbugayon ta ka. Oo. Dulaon ta ka Delta variant kay grabe ka. Ako na lang mabulo sa imo kay dasig ko ya pero makontrol mo ko sa vaccine kag less ako ya less virulence. Low ang virulence ko. Ang akong symptoms milder. Ang akong symptoms treatable. The flu-like symptoms and responsive to available medications. Kag responsive also to vaccines. And towards endemic. Sige. So, ang tanaw ko, there will be still a booster every year. Once mag-endemic ka na, pareho sa mga iban mga vaccines lang, kada tuig nga, flu vaccine. Flu vaccine. Pneumonia, Dok, kada tuig man na? Kada tuig na magpa-injection ka. Until nga maka-discover kita sa bakuna nga daw pang lifetime I think the virus itself will probably have a long-lasting immunity. Or pag bakunahan ka, probably you will develop a long-lasting immunity or maapektaran kasi isang Delta o Omicron variant man sa uli or Omicron variant nali mag-develop ka sang imo nga self-immunity. Okay. Or what you call a natural immunity. Kaya may araw magkikita sila sa lawas tayo, Dok, mo, no? May mga natural immunity, which is long-lasting, meaning kada sulod sa Omicron variant sa lawas sa isa ka tao, identified siya dahil sa immune system, patay ka dayon kay mabatuan ka. So ang immune system daw armibla, may panagang na sila. Kabalo ka may kung din ka magi kabalo ka may kung ano yung strategy mo amusan ka na namon daya along the way. Amunang layman's term. So
hopefully, let's continue to pray to God na amuni ang sa biblical ni nga platform na natanaw nila. After the storm, the seas comes down. Sige. Or the seas come down. Dak, one of these days, manawag ko sa imo, kay may discuss lang ko sa imo, ano? Kay may, may mga listeners kita, may mga suggestion, di sila, i-discuss ko lang sa video, ano? Okay, sige, partner. Sige, mula na. Kung ano pa yung mga pamangko sa Luzon, ha? Sige, Doc. Salamat kay Doc for your time again, Dr. Melvin Ibanez. Oo. Sige, salamat, Gid. Salamat na kay manager, kay sa station, kay staff, and then mayong aga sa tanan. Sige, may aga man, no? Mga kaksyon na Dr. Melvin Ibanez. Actually, mga kaksyon, may nagtawag diri sa ato, no? Kag may sama yung man sa suggestion, no? Nami man suggestion niya, but i-discuss ko ni, no, with Dr. Ibanez, discuss ko muna with our management, no? Parang ang suggestion kung ma-come into reality naton, balang siling naton natawag, no? So, well taken, no? Noted ang suggestion sa aton diri sa caller, no? So, sa mga kaksyon naton, sige nga itong pagpangalaga diri sa Kapehan sa Aksyon. Sa naliga ka semana, may gipresentar kita sa inyo naman. No? Lain naman nga topiko niya, may gipresentar kita sa inyo. Bago nga mga guya sa politika. And ang aton dituyo is to give chance and opportunity sa aton nga mga bago blaya nga mga ngalan sa politika para nga matagaan taman sa ideya ang aton nga mga kaaksyon. Sa sining as much as possible matamat naton nga ma-educate kag matagaan naton sa opportunity man ang aton nga mga kaaksyon, especially mga botante nga magpili sang husto nga mga official naton sa aton sini masunod nga administrasyon, no? So in a while ang aton sini masunod nga mga bisita, I don't know kung may ara kita obligasyon pa Aksyon Oliver. Bisan duwa lang guro, no? O kung ano, may obligasyon pa kita. After sa aton dirang obligasyon, we will come back sa isa ka bag-o nga guya sa politika, bag-o nga ngalan sa politika, para magaserbi yaman sa aton sini nga mga kaaksyon sa sining palabuton naton nga 2022 election. Stand by, magabalik kita pag-arapos sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Ato nga pagpangalaga diri sa Kapehan sa Aksyon, kag ato siya pagpangalaga ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double Yung banwa, mabugaw nga hangin
sandigan. Tingog sang probinsya kamay. Balik sa atong pagpangalaga diri sa Kapehan sa Aksyon kag sa sining nga porsyon aton bisita diri another newbie, new fight nga candidate naton sa sining palabuton nga 2022 elections diri sa siyudad sang Bacolod in the person of Attorney Mark Mayo, no? Kisa sala ko kay kadamo ko di listeners bilang taga US, Mayo ang apelyido, tinaanad ko sa Mayo. Ini saya kay arin man di siya sa Bacolod sa Pilipinas, Mayo ni saya, no? Attorney Mark Mayo. Attorney, mayong aga and welcome diri sa Kapehan sa Aksyon. Mayong aga gid Action Boy, mayong aga sa tanan nga nagapamati sa imong programa. Si Attorney kilala kung hindi pa ni sa abogado, kilala na kami si Attorney. Kag puwerte ka pisan nga bata, no? Puwerte ka active, no? Ari ni siya sa opisina ni Congressman Greg Gasataya, no? Kag being with Congressman Greg Gasataya, na-train gid sa serbisyo, no? Ari ni sa forefront pero sa mga project ni Congressman Greg Gasataya. Tikita naman naton nga si Congressman Greg Gasataya has done a lot for Bacolod City, kag sa tanan sini part dira si Attorney Mark Mayo, no? So siguro Attorney amon siguro, what made you really decide to nga magdalagan ka konsehal diri sa siyudad sa Bacolod? Una gid Sir Boy, gusto ko lang na i-affirm ang ginambal mo, no, in terms of ang aton nga experience dira sa office ni Congressman Greg. Actually since Vice Mayor pa siya naupod naton si Congressman Greg sa pagserbisyo. Kag sa pamangkot mo kung ano gid ang tulod sa aton nga magpapili bilang konsehal, amo gina Sir Boy ang akon nga experience gid, no, ang aton inagyan dira sa pagserbisyo sa gobyerno, labi na gid ining natabo bala Sir Boy nga pandemic, no, didto gid naton na realisar or didto kita nakabatsyag somehow daw para sa akon Sir Boy ang daw may call bala, daw may greater call para sa pamatan-on nga magtilaw man nga mag-present sa amon kaugalingon to be one of the options abi sa aton pumuluyo nga makaserbisyo sa Bacolod. So do amo ginang ginpaminsaran kag ginpangmuyuan ko Sir Boy nga maybe perhaps no this is also an opportunity nga i-presentar ko man ang akon kaugalingon para at least may pilian ang aton pumuluyo nga kag matagan oportunidad ng pamatanon para sa aton nga makabulig man sa aton syudad. Sige, si Attorney Mark Mayo niya bata, huben pa man ni siya, hindi bata, kundi huben pa. Pero I like to believe, no, makakuha ni siya kung sa sa konseho, maka-discuss, maka-debate, no? Hindi mag-debate actually, kundi maka-present kung ano ang iya gusto nga i-present, being a lawyer himself, no? Kay siling ko damo magasiling mga bata blang ikaw ga represent sang youth, but ang question ko dira is kung ikaw magsiling ka nga muintingog ikaw sang kabataan, may tingog ka gidayhan. Considering nga dira sa konseho damo daya nga mga members nga mga lawyers, mga pwerte sa debate, pwerte sa interpellation, amo na, pwerte sa interrogation, do police ba do interrogation. Pero I think si attorney can makabudungan, makabato sa sining mga diskusyon dira pagtalakay kung anong talakayon sa konseho, attorney, no? Correct, Action Boy. Bilang konsehal, no, kainsindi kita nga aton gid nga main nga trabaho is magpasar ordinansa. No, of course on top of that, ara man ang aton constituency works, meaning may mga programa kita, proyekto para sa pumuluyo. But first and foremost, mapasar gid kita ordinansa. And hindi man hapos ang proseso sina, no? So tsakto na mo Action Boy, may agyan na nga committee hearings, may agyan nga somehow pagdebate, diskurso, nga kinanglan mo man dipinsahan ang programa. Kag amo man ang isa sa mga advantages naton, no, nga may ara kita background sa legal o kung amo na ang mga legal implications bala sa mga ordinances. Pwede gid naton nya malantaw kag ma-discuss, ma-present naton kay ti may ara kita sang ihibalo sina. So amo nang aton gid nga ginaduso nga bilang isa ka pamatan-on. Syempre we want to represent the youth sector dira sa sangguniang panglungsod.
kag hopefully we can work together sa opisina abi sa aton SK Federation, in which ang aton ginadagol Action Boy nga i-maximize bala ang programa kag pundo gid sang syudad, so that makahatag man benepisyo sa mga pamatanon. Okay. Si Attorney Mayo is running as an independent, no? Independent, di man, no? Technically, Action Boy, tigalagan kita under NPC. No? Pero sa local independent. For that matter, wala kaya sa ining mga partido, subong balaya nga diri sa Bacolod, yanti tanaw naton diri sa Bacolod, duwag man ang partido mo. And its party has its slate. Pero ikaw outside of that, no? Ako mas kuan ko kanila mga ka-action nga sila ever since kasi lingko bala nga hindi lang kita magtan-aw sa mga kandidato sang duha ka dalagko nga partido, no? Kundi let us try to see ning mga nagadalagan as independent. Ako mas kuan ko sa independent kung may capacity lang kung may kasarang lang kag tan-aw ko nga daw makasarang lang siya, mas prefer ko ang independent personally mas prefer ko ang independent kay pag abot kung gisa sa council. Why ka balasang party line nga nagtindugan mo bala bisan hindi ka kuanda may ara nga stand ang partido lain sa independent nga kung ano ang ginatan-aw nimo nga imo gid personal nga panindugan, maaway mo siya. Hindi ka kinahanglan sa English bala nga you don't have to toe the party line. Hindi bala kay ang the party stand. Kay kung isa mabudlay isa nga balabag sa imo pananawan pero tungod nga tindog sa partido, mapilitan kaya nga magsunod, di ba? So mas mo nang isling ko, mas tanaw naton sa independent. Basta tanawon taman ang capacity bala, ang quality sa independent candidates. Pero I would like to ginakuan ko bala aton nga mga ka-action nga gina-advise ko man bala nga tanawan nyo, tunin nyo ang mga independent candidates. Kung basta makasarang lang, would rather go for these people nga ang ila panindugan niya nga kung ang panindugan nila maaway nila kay wala sila sang ginasunod nga partido. Agree gid ko, Action Boy, kung bagati kung sa paghigugma pabla no strings attached. No strings attached. So daw mo lang aton dira kag ti gapati ko isa gina sa advantages naton, Sir Boy, kag isa pa we have to strike a balance dira sa sangguniang panglungsod. Isa man na sa mga motivations naton nga dapat may ara kita dira balanse bilang paglantaw sa mga concerns, sa mga issues, kag way labot sina may jutay magpakita nga mahatag nga daw somehow daw fresh balang ideas naman, no? Lain naman nga perspective. Amo ginangaton dara ginahandom, but of course na antisipar man na naton nga tungod balang kadamo na da sang mga sagad naman, kumbaga veterano. So we have to adapt also sa sina nga sistema. But then ang pinaka-importante is tinlo ang aton intention. Action ko muna ginangakon kay ti wala pa man ko itikal ngay nimuan. Kay why pa man gid ko probably na pamatud-an. But then ang nabalaan ko lang gid Action Boy is tinlo yang intention ko. No? So amo lang ginapangamuyuan ko gid nga ti kabalo mo ng Ginoo kung anong unod sa tagipusoon. Ako I would agree with you, no, ngati ang kun ara kamo dira as independent coming from being independent candidate abe nga ang isa dira is to strike i-balance, no, sa aton. Balo ka mo nang gina-emphasize gid bala ini nga aton nga council dapat amo ni siya mag-serve ni siya as check and balance sang aton nga executive department, di ba? Hindi ta bala mangin kuan nang bala nga daw kung bisan ano gusto sa executive department pagduso da mahuulan ta dayon. Check and balance sila mo i-check nila kung bala insakto ang ginaduso sa executive department, make some adjustment or revision or kung anong mahimo nyo da para nga ang purpose is mayo nibla para sa pumuluyo, nibla. So check and balance. Mas nakitsindi ni sila ni Attorney Mark mo kung ano ang ginatawag ng check and balance, no? Kasi chindi ni sila. Ang ibang problema sa iban kay ang pagchindi nila sa check and balance dati may chicken ako da pinapang balanse ko da. Ha? Dira kita daw. Sila ni Attorney Mark chindi ko ng check and balance ginatawag. Kaya lang kung ano ang tikang ginahimo sang executive department, at least matanaw nila kung bala insakto, wala nagasupak sa layi para sa benepisyo sa pumuluyo. Siguro mo na siguro ang pagtanaw naton kay kung it would go against the benefit sa aton nga pumuluyo, then hindi kita dira magsunod, di bala?
I think amo na pinakapapel sang konseho aside from making of course ordinances or tupa na dang ordinansa na dayon. Pero you should really check kung bala insakto kay ibalanse mo man sa benepisyo sang puluyo, no? Ang tanan nga tikang sa executive department, di ba? Precisely, Action Boy, kay in fact constitutionally entrenched gina inang prinsipyo sang checks and balance, no? Kay kami, kung kaluyan bilang konsehal, una gina naton nga trabaho nga daan, Action Boy, scrutinize mo na mo ang budget nga ginapasar sang syudad. Magambal kita scrutinize, ipahat-paton, himay-himayon mo kung diin makadto ang particular nga alokasyon sang pundo. Pero why naga-untat? Dapat may ara pag later on sang accountability. Meaning nagkadto gito bala? Nagkadto gito Sa bala. intended niya? Yes. Amo na sa ang trabaho, isa man sa trabaho naton when we say nga we have to strike a balance. Kag very true ginambal mo nga dapat hindi man siling tanan nga ginaduso o kung ginarekomendar sang ekotibo or sang aton local chief executive, mahuo ka na lang dayon. No, so amo man ang ginalantaw naton dira ngati kung may balanse o kung may sa mouth of fiscalizer abi ang aton nga sangguniang panglungsod, mas ma-check gid kung ang isa ka programa ayhan makabenepisyo ang pumuluyo. This is in fairness man sa aton nga mga iba nga ara sa partido may ara yang mga kandidato sa partido nga mayo gid man mo bisan ara ka sa partido mayo gid man sila no kabalog sila sa ilang trabaho. So in fairness sa mga ara sa slate sang mga dagko partido may mga ara gid nga mga mayo pero nga kon lang tanawon ta man ding ari sa sa independent nga mga candidates, no. Way ta kabalo kung anong rason nga nag-independent sila nga way sila sa partido, but I think may ara hindi sa ilang mga independent nga ginakuha man ni sila pero hindi sila kay gusto nila independent sila because they want to be independent really, no. Kung ara nila sa council, di ba? May mga amo sila nga may mga independent nga kuwaon pa ni sila sa partido pero hindi sila kay gusto nila maging independent sila mo. That's why nga siling ko tanawan niyo bala kung may kapasidad ang mga independent, try to see sa mga butante naton, tanawan niyo kung may mga ara sa independent nga mga kandidato nga tan-aw nyo may kapasidad kag inang talawag dato angayan gid nga ara dira sa aton nga konseho. Di ba? Correct gid, Action Boy. Like I take my case for example, no. Ang pagka-independent it's between a matter of choice kag a matter of circumstance. Like sa akon nga nga ehemplo ko nga akong sitwasyon, temprano pa Action Boy naghambal na kung diin niya si Congressman Greg tidto ko matindog. No, so since nagtindog si Congressman Greg bilang neutral candidate, I would like to believe nga mo man ang rason nga why kita kabaton niya invitation neither from Asenso or from Progreso. No, so amo ina ang rason nga independent kita. So amo nang ginapanindugan gid naton subong Action Boy. Sige. Well, anyway, ang ining council naton may mga sa silingon na kaina may mga ara man daya nga bisan ako magtan-aw sa iti ginatan-aw ko man ang mga individual capacities balasang kag performance ang aton sining present council. May nakita gid man kuya nga inisya dapat pabilin ta ginada siya, no, dapat i-re-elect ni siya na yung ginatan-aw gid man ko muna may ara man ko ginatan-aw nga ara na da sa yaman nga daw ara nga daw dagdaog na sa yaman daw galibog daw bisan ako daw galibog ulo nga dagdaog na sa yaman ano nakita sa tao na siya kaya kuya daw personally daw kung nakita siya nga dapat tara sa council mo in the first place lingko daw hindi sa ngayanaw daw hindi sa ngayan sa council daw hindi sa gani maka voice out da kung ano ang iya nga mga programa daw hindi sa hindi sa kay dira sa council ang programa mo iaway mo panaya mo. Hindi mo na siling hindi ko na kanamian nga nang kon majority ka mo pag may ginlalisan masiling ka lang nga let's divide the house. Hindi ko na nanamian, no? Kaya I remember there was once a time diri sa Bacolod ang council so una kuan gid tunga gid piyak kag piyak. So makita mo gid bala ang exchange of ideas, exchange of opinions sa debate nila nga halos dumaaway na sila sa debatehay lang mo. Dan ko na nga time mo sa kamo ang Bacolod Council tunga gid piyak nga ba anom sa piyak.
So makita mo gid ang exchange bala sang kwan sang mga opinions. Kag dira sa through exchange sang mga opinions kag ideas, makita nimo kung diin ang mas scrutinize mayo bala ang isa ka move mabe. Isa ka bagay nga ginakuan. Makita mo gid ang kuan mo, makita mo bala kag ma-analyze kag magwa ang resulta niya nga mas makapayo sa tao. Di ba? Muna nga ako tanin na pangita sa mga kanakuan naton mapungko sa City Council. May ginatawagan sila sa City Council nga pila kuno daw no PPP kuno na nga apat ka PPP. Kuno na pungko, pamati, pamahaw, pauli. Ningko 5 gani na kape mo. Yan nung isa, ningko pungko, pamati, pamahaw, pamutos, pahuli. Hindi ka pamutos. So, hindi na. Bacolod City niya mo highly urbanized. Di siya, we need people nga maka kung banda mo pangayaw, di ka magpungko sa council, ka magtanaw doon sa session bla, makita nila bla, nga kuan gid man, taga Bacolod gid man, ang taga Bacolod grabe gid man ang ila dira nga konseho mag-debate gani perte ka mga intellectual but professional. Wala na ako nga intellectual but professional. So ano, attorney, sa imo paglibot-libot, how do you find sa paglibot-libot nimo may kabudlayan man being independent candidate? There is always a challenge gid Aksyon Boy, no. Una ginada nga challenge we have to accept the reality nga ang logistics mo kinanglanon mo ginaya para makalibot-libot ka. So ang kabudayan dira kati as an independent you run your own campaign meaning sina magkadto ka sa isa ka lugar somewhat ikaw pa na ang ma-organize ikaw ginayang maplastar no. However on the other hand sa may mga partido gapati ko nga pagkadto nila sa isa ka lugar mahambal na sila plastar na bla mahambal na lang no. So ang kabudlayan ara gid but looking at the brighter side kanami man sang maglibot-libot nga imo lang bala kausa man ang ginadala mo kay ang tao subong gaka-appreciate nila Aksyon Boy ang bag-o naman bala bag-o nga perspektibo bag-o naman nga nawong though may amo na sila abing nga pagpanawagan so dra mo naman ma-appreciate nga kanami gili ako lang isa kay there are feedbacks also although no offense meant no why man kita may ginaigo pero may mga tao ginakisamambal nga ay kung may lang why ka nagupod kay amuni or why ka nagupod kay amuni no? So daw dra mo naman ma-appreciate nga okay budlay gali mangin independent but somewhat may mga naka-appreciate man nga humok ang pagbato nila sa iyo kay tungod independent ka no? May ara pa na ko isa galing attorney mo nga ako speaking out of experience abe iti mas magulang giman ko sa imo nagdadamo nga politika ang mga 2 years. Dodamo na nga politika, mabutuhon tagid ka magamamo ko sa. Damo na ko politika na agyan, no? Hindi lang sa akon personal nga politika. Ang politika sa mga amigo ta, na na-experience ko na lang magkadto ka ni sa lugar, nya baw ikaw gid ang kwan. Ikaw gid yang number 1 sa akon nya, no? Di ba? Ikaw gid yang kwan ko ya number 1 kagid sa akon. Pero pag-abot sang chimpo na gani, amo ni siguro preparado ka man sini pag-abot sang chimpo na inang listahan na nga panglista ng piyaka partido, panglista na mga kig pa na siya sa paglista. Kisa kalimtan niya na kana nagambal sa imo ikaw number 1 niya. Na are you prepared for that kind of politics? Yes, Aksyon Boy, that is very accurate nga anong imong experience kag analysis. Kay ti magkadto ka sa isa ka lugar, feeling mo madaog ka na mo. Feeling mo piyo na. Kapiho na ni. But then amo man ang gina-anticipar ko gid Aksyon Boy no. Kay ti kung lantawon ta, politically speaking strictly politically speaking, once magsugod na niyang kampanyahan na, yung ginatawag naton nga ti operations, machinery, masulod, ti ang piyak nga partido, full slate na mo. As far as the councilors are concerned, may 12 na. Ang piyak nga partido, may 12 man na. So kung ikaw si Attorney Mark Mayo, din kada. No? So ginantisipar nato na nga realidad. But then, dra lang kita galing, ang gapabakod gid sang buot naton, ang feedback nga may iban, or most if not all, luyag nga may ara man sang bag-ong nawong. And I would like to emphasize, Aksyon Boy, nga I think, kung hindi ko magsala, ang apelido ko, isa sa pinakabag-ong apelido mo, nagpapili, bala? Correct, sa eleksyon diri sa Bacolod, kay iban dati, nakapadlagan na before, nag-re-elect, na comebacking, ining
Mayo, ining attorney Mark Mayo, bago gid ya. Bago. Ining sinunisa. So daw dra ko sa mao ginalantaw ko Ang na yung ang iban nga kadalagan, way man nakapungko pero nakapagi naman padalagan. Ang apelyido bla daw nabatian mo na kay nakaagi na padalagan, way makadaog. So kadalagan naman luwat. Ang iban comebacking, sinisiling mo na. Ang iban nagtapos sa mga terms ng liga, mga iban re-electionist. Pero nabatian mo na mga apelyido. Ang Mayo ito bago kay lito kabati mo, pero Mayo ano? Hindi na. Ya kung di ka babi kung hindi ka sa Mayo. Correct na Action Boy. No? So, somehow, gina-consider na ito ng strength. Hopefully, ma-convert siya into votes. Ay, kabalo kita numbers gid at the end of the day. But, muna, ginantisipar na ito ng mga political realities, Action Boy. Kag, although, gasalig kita sa pumuluyo, nga this time they will have a different criteria and standards in terms of choosing their leaders in the next 3 years, no, diri sa Bacolod. Ang ginambal mo bla kay na attorney nga sling mo ti akuya wala pa man ko kaagi serbisyo. I would beg to disagree no sa nahambal mo. Kay kung sa serbisyo lang ara hindi bla kay ti dugay ka man sa kay Congreg galing ang serbisyo ni Congreg ang mga ginahimo ni congressman ti kadamdamo kada sa project ni congressman ang ginahimo niya would not have been successful without people like you nga ara sa likod nga nagapatuman sina. So kung serbisyo ang bala naton, you had been there. Nakaserbisyo ka na actually. Hindi lang sa official capacity bilang konsihal o bilang kundi nga sa pagpatuman sa mga proyekto nga gina-implementar ni Congressman Greg dito sa Bacolod. So as far as service is concerned, hindi ka baguanon sa serbisyo sa akong paglantaw. Thank you for that, Action Boy. No, thank you for that. Kag amo na nga kon manambal ko in terms of experience, hindi taman mambal nga zero gid tay. Ti ano man kita katuig nga nagtrabaho sa gobyerno, ti apisa way labot sina naging SK chairperson man kita sa 3 katuig sa Barangay 22. Kag hindi kita kumbaga hindi kita stranger sa ginatawag nga public service. But then amo na somehow why man ta Action Boy kumbaga hindi kita gusto magpadlagan bilang daw way kagid bilang may ginadala sa lamisa nagdagan lang just for the sake of running daw amo na abi. So kita somehow no kumbaga why man kita nagatikal but then we have something nga pwede ma-offer. So kabay pa nga tikag ton o kon patihan kag saligan sa aton pumuluyo. Okay pa mo lang siguro sa intention bla mas ka nga wangkot na makabi, are you running just for the sake of running or are you running to win? Inanglan niya dakagidya sa you run to win. Hindi lang yang daglagan ka lang nga basi pa lang Hindi ko na inamian sa mga muna yang kandidato. Inanglan niya kandidato, magsiling gidya nga ako yung daglagan kuya kay gusto ko yung madaog gidya. Kay da mo makita ang kasinsero sang kandidato kag ang iyang gusto gid bala nga mag ibang may araman kandidato kapilitan lang mo. Nakapilitan na magdalagan pero imo giniya personal nga gusto nga magdalagan. Kay kung personal mo gusto nga magdalagan, butsin mo niya ka gid intensyon nga magserbisyo kay imo na kita mo naman kasabad nga sa politika. Nagsulod ka pa di kita mo kung ano kasabad sa politika ako ganito kundi lang sila nga daw namian kung magserbisyo hindi na ko mag-interest sa politika mo kay nasabaran ko sa politika. Napasabad Totoo ginaya Action Boy no nakita tagidya kung anong kakomplikado. There are a lot of compromises no sa ginatawag nga politika. But then ako the personal reflection Action Boy nga kilala kong kaugalingon ko I know within me nga kung ara ko gusto ko magbulig. No, if I have something gusto ko na i-share. Amo gilang akon gid nga nabalaan kag nakilala ko. Sumbal ko if I won't dare to run diba si ihatag ta na sa iban nga wala bala sang amo na nga intention. Do mo na akon fear. May kuan kada may ganito sala nang nislan sala kabla sang nang way kasang ginhimo. Do sa mao amo na siya akon nga amo nang nag-contemplate gid ko ay pwerte gid ka budlay sa tutod lang Action Boy sa sitwasyon ko kainchindi man kita nga it requires a lot para magpadlagan sa isa ka syudad pero sang Bacolod. But then amo na akon gid conviction ambal ko if I will not dare, then probably base para sa akon do may kumbaga why ko may kapaltahan sa akon Sin omission ang yes. Why mo ginhimo isa ka butang dapat imo. Ang imo inahimo sa laki wala mo ginhimo. Di ba? Correct. Sige. Anyway, jo lang aton nga oras Attorney Mark. Salamat gid for your time. Good luck. Again, I would like to reiterate sa aton nga mga kaksyon nantawan ninyo ang atong mga independent candidates. Tanawan ninyo ang kapasidad, then
try to choose ang mga tao nga iputang natin sa council nga insakto nga mga tao, no? So ako advice ko sa inyo, try to look at the candidates nga independent yang nagapadalagan, no? Attorney Mark, ang imong nga message sa aton na mga Aksyon Boy, nagapasalamat gid ko sa Aksyon Radio, sa imo, sa inyong nga programa kay ti kisalang kita may oportunidad man nga makapalayag sang aton nga pagpakilala sa aton kaugalingon. So I thank you very much. Kag sa aton nga tagpalamatit, syempre ang reminder tigid always is padayon nga maghalong, no, padayon nga magpangamuyo, labi na gid tiari pa kita sa tunga sang pandemya. So please keep safe, kag God bless gid sa aton tanan. With that, mga ka-aksyon, si Attorney Mark Mayo, running as councilor sa Bacolod as an independent, no? Itanay kita sa masunod na Domingo sa Kapehan sa Aksyon, mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.